Okay, so doon sa may Victoria's Tumanga sa amon dang si bro. Okay, Richard Manyapaw, nag-monitor man sa aton. Salamat kay sa may Block 21, Bakay Housing. Ang akong siyempre mapisan nga kumparing dugay ng hagad ko pero do sako pero may sa pagtaytay sa nga chinilas. O si Block 21 of course si Katubang John or si Migo John. Okay, ara man si G. Marie, si Yanyan, si GR, si MG kag si Mary Grace. Okay, salamat sa salin monitor kag sa pamati. So happy New Year sa inyo dira tanan. Kag sa may Bakay Housing nga nagapamati sa aton dira no. Okay, once again, sa gusto magpa-shoutout sa aton nga temporary hotline. Ato nga temporary hotline is 0919-6133-470. Okay, I think all set na si Kagawad Marilyn Baltazar sa iyang unang pagambahon. Okay, daw wala ko kaliman note ang imong title. Okay, kahapon lamang. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Pwede magpanago, sir. Okay, pwede. Ate si... Okay, adjust lang gamay Okay, once again sa bahano ni Kagawad Marilyn Baltazar ang kahapon lamang. Ginatami ako galit dahil ang among punong barangay sa niya Dolier. Kung kapdahan nga barangay officials, base matingala ka mo ara ko di subong sa Rana Live sa Facebook. Kag sa akong da bala nga utod nga sa padok. Ginapay balo ko galit sa Pasi bala, sir. Oh, sige, panawagan. Ako lang ginapay balo da mga kaparintihan ko sa Pasi nga ang bata ni Tokano. Dili sa padok Dumanga Suol. Napatay siya pero wala pa mabalang ko sa noong lubong. Sige. Dira gali sa barangay Kapalis, mga katedrilya Galyardi. Ginatami ako kamudatan. Hindi na kamutang isa-isa kay kita mo. Okay, kahapon lamang ni Kagawad Marilyn Baltazar. Kahapon asin ang kahapon ta nagligad na tuman katamis nga handulawon permin nakabalik sa siling panunduman sa akong pag-isaharon kamalintan sa pagtulog ko hinadamgo ka bangon ikaw lang ang kinahigugma sing walay kabangdanan imo ako himbayaan masakit nga batyakon sang akong dughan apang anon ko kay wala ka na sang iban nga butkon naangkon ka handog ko na lang ang katamis sang tanan kay ang ato nagligad nangin kahapon lamang panangin mabalik ka sa akon sa tanan nga oras handa magbaton bisan ano pa man ang imong kahapon barangay ikaw lamang ang sagihapon abang anon ko kay wala ka na sang iban nga butkon naangkon ka handog ko na lang ang katamis sang tanan kay ang ato nagligad langin kahapon lamang ko na lang ang katamis sang tanan kay ang atong nagligad langin kahapon lamang. Adira gali sa barangay Kapalis si kay Kagawad Morina sa may housing pala sir. Okay. Ina kami ako ida tanan
Kag maigid nga po sa tanan. DJ Feeds Brian. Okay, salamat gid kagawad Marilyn Baltasar sa iyang aswabing ambahanon ang kahapon lamang. Okay, para sa may ginatago-tago nga kahapon. Okay, so pwede yung gid na maplupanumdom kung manami man siya umalain. Nangin partner sa iyong kabuhi. So wala sang taho nga wala sa mga kahapon, no. So kadamo sang pwede na madumduman. So nga ivalyo kag siyempre kalabanan, duha man lang ang kabagay madumduman mo pirmi, ang malain kag maayo. So situit lang mas manamo ang maayo, no. Kahit ikon po lang karon malain. So topsy turvy man imo pangabuhi.